Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pagbakuna sa mga barangay sa Bacolod, ginsugura na. Sa Sipalay City, syudad liwat nga nagbukas para sa turista. Sa Sagay City, ahente sa sigarilyo ginhold up. Mga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental, amat-amat na nga naganubo. Sa tripping ni Ruming, mga pita sa higad sang suba sa Cadiz. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bagyo Krising ang nangin isa na lamang karon ka low pressure area. Base sa pinakaulihing nga severe weather bulletin sa Pag-asa, naghuyang kag nangin isa na lamang ka LPA ang anay tropical storm nga si Krising. Pero padayon ini nga magadala sang lapta-lapta nga pag-ulan sa bahin sang Visayas. A pesar nga mangin mainit ang panahon sa Visayas, mahimo sa gihapon nga magluntad ang lapta-lapta nga pag-ulan sa Negros Occidental kag Bacolod sini nga weekend. Gani nagapahanumdum ang Pag-asa sa publiko nga maghalong sa mahimo pagluntad sang flash flood kag landslide sa tion sang pagbunok sang ulan. Sa number 9, sa Sagay City, ahente sang sigarilyo biktima sang hold up. Ginbiktima sang robbery hold up kahapon sang hapon ang isa ka ahente sang sigarilyo kag driver sang iya ginasakyan nga van sa bangin sa barangay Paraiso sa syudad sang Sagay. Sa investigasyon sa Sagay PNP, mainog deliver kun tani ang ahente nga si Fernando Parloca sa isa ka lugar sa Sagay. Sang hinari na lang ginpapondo ang van sa motorsiklo kung sa diin sakay ang duha ka mga sospek. Sila ang nagdeklarar sang hold up kag ginkuha sa ahente ang 7,000 pesos nga cash kag iya sini nga cellphone. Hindi man makilala sang duha ang mga sospek suno sa pulis bangod naka face mask ang mga ini. Sa number 8, target sang Philippine Drug Enforcement Agency nga sa sininga tuig, madeklara ang katunga sang kadamuon sa mga barangay sa Negros Occidental nga drug cleared. Suno kay Nicolas Gomez, ang Provincial Director sang PIDEA, as of April 21, 249 ang drug-cleared barangays kag may 13 nga iga-deliberate sa Mayo 26. Suno kay Gomez, ang probinsya ang may pinakanubo nga accomplishment kung ipaanggid sa iban nga probinsya sa Western Visayas. Pero klaro niya, hindi nagakaigo nga ikumparar ang Negros Occidental sa iban nga probinsya, bangod nga ini ang may 12 ka syudad kag 19 ka mga banwa. Tuman ang pagpanghangkat sunod sa iya sa isa ka syudad nga madeklarar nga drug cleared. Ang Iloilo Province sunod sa iya isa lamang ang syudad, ang Pasig City. Sa 2019 sunod kay Gomez ang siya ang na-assign sa Negros Occidental, 2-digit lamang ang drug-cleared barangays sa probinsya. Maayo na ang 249 sa 601 ka mga barangay nga nakabig karon nga drug-cleared. Kung mahimo, 70% sa 601 ang matigayon declare nga drug-cleared. Kung i-compare natin ang accomplishment with other provinces, we can say na sakto lang din nato, no? In fact, rising na numbers nato because actually gani ang urban areas, amo na siyang pinakalisod nato ni drug cleared. And I always emphasize, ma'am, na this is not about compliance lang. So we see to it na ma-declare ang barangay truthful and meaningful. Sa number 7, mga empleyado ng Central Negros Electric Cooperative nagupod sa Black Friday protest sa mga electric cooperative sa bugos nga pungsod. Nagsuksok sang itom nga t-shirt ang mga empleyado sang Sineco subong nga adlaw bilang pagbuyog sa protesta sang Philippine Rural Electric Cooperative Association Incorporated batok sa ginakabig sining harassment batok sa mga electric cooperatives. Suno kay Malu Paroko nga isa sa mga empleyado sang Sineco, kada Biyernes magsuksok sila sang itom nga t-shirt agon ipakita ang ilang pagsuporta sa panawagan sang PhilReca sa gobyerno, ilabi na sa National Electrification Administration. Isa sa mga ginapamatukan amo ang pag-take over sa mga pribado nga kumbuyahan sa mga electric cooperatives
kasubong sa natabo sa iban nga mga probinsya. Samtang, isa naman ka brownout ang nakaschedule sa maabot nga Domingo sa pila ka bahin sa Bacolod, humalin las 7 sang aga tubtub las 5 sang hapon. Initugas ang maintenance activities nga paghimuon sang Sineco sa Burgos Substation sini, gani apektado ang Barangay Estefania, Villamonte, Granada kag Alangilan. Sa number 6, mga persons living with HIV ang ginahaylo sa Department of Health nga magpabakuna kontra COVID-19. Ginpahayag sang Regional Program Coordinator sang National AIDS and STI Prevention and Control Program nga si Adrian Hort Ramos nga nalakip sa A3 nga priority list o kung mga persons with comorbidities ang mga persons living with human immunodeficiency virus o kung HIV. Suno kay Ramos, wala sila sa nga dapat ikahangawa nga side effects ng bakuna bangod kasubong lamang ini nga side effects nga sarang mabatyagan sang tanan nga persona nga nadapatan sang COVID-19 vaccine. Sa tion sang pandemic, nagapadayon ang paghatag sang DOH sa mga antiretroviral drugs kag iban pa nga mga primary services sa mga PLHIV, pati na ang testing kag screening. Nagapasalig man ang DOH nga may nagakaigo sila nga supply sa mga bulong gikan sa national government. Pareho sa aton yung mga non-immunocompromised clients, no? Kung anong expected naton nga mga side effects like mga flu-like symptoms kay tungod naga-effect na siya ang vaccines, mga pain sa injection site ang iba, no? Same lang na ang ilang nga experience, no? There is no studies or no evidences nga may lainggid, no, nga kita nga ginanantaw nga magiging epekto sini sa aton nga mga people living with HIV. Sa number 5, active COVID-19 cases sa kapulisan sa Bacolod ug Negros Occidental padayon sa pagnubo. Nadugangan pa ang kapulisan sa Bacolod City Police Office nga nag-ayo na sa COVID-19 kag karon nakagwa na sa quarantine facility. Siyam kadugang nga mga pulis sa BCPO ang nagnegatibo na sa virus. Ganigikan sa 90 sa nagligad nga semana, 35 na lang karon ang active cases ng COVID-19 sa kapulisan sa Bacolod. Kalabanan sa ila ang nakabalik naman sa ilang trabaho suno kay BCPO spokesperson Lieutenant Liberty Injape. Samtang ang active cases ng COVID-19 sa Negros Occidental Police Provincial Office ang nagpanaog naman sa 26. Wala naman sa dugang pangabag-o nga kaso ang NOCPO kag nagapabilin sa 110 ang ila total cases. Sa number 4, 266 ang na-record nga recoveries sang Negros Occidental kahapon rason nga nagpanaog ang active COVID-19 cases sang probinsya. Inibase sa datos ang Provincial Incident Management Team sa May 13 nga report sini kung sa diin nagpanaog sa 2,159 ang active COVID-19 cases. 25 naman ang ginreport nga new cases. San Carlos City sa gihapon ang may pinakamadamo nga kaso, 254. Klaro sa nga PIMT sa cut-off nila, 0 ang active COVID-19 cases sang Cadiz. Pero sa COVID-19 update sang Cadiz City as of May 13, 49 ang active cases sini. Mahimo nga ang diferensya sa bahin sang updating suno sa PIMT. Sa amuman nga datos, 6 ang ginreport COVID-19 deaths. 2 ang gikan sa Victorias, kag tig-isa naman sa Binalbagan, Bago, Escalante, kag La Carlota. Sa number 3, syudad sang Sipalay ang bukas na karon para sa mga turista. Sa ginpagawa nga executive order, ginpalawig ni Mayor Gina Lizares ang Modified General Community Quarantine sa syudad tubtub Mayo 31 nga nagalakip sang amended guidelines. Pwede na ang leisure travel sa syudad sang mga local residents kag foreign tourists gikan sa Negros Occidental kag Bacolod City. Dapat sila magakomply sa mga entry requirements kasubong sang booking, confirmation kag online registration. Ang pagbiyahe sa mga non-resident tourist paagi sa public utility vehicles ang hindi pagatugtan. Hindi man pagtugutan ang pagsulod sa mga guests para sa leisure travel nga nagaedad 65 anyos pasaka. Staycation lamang ang tugutan. Ang island hopping pwede pero para lamang sa naka-check-in ng mga turista.
Diving, snorkeling kag iban pa nga water sports ang ginatugtan man basta nagasunod sa sanitary guidelines. Ang mga non-resident private property owners nga magasulod sa sipalay, tugutan man pero sarang lang makatener sa sulod sang 24 oras lamang kag dapat mag-coordinate sa barangay kundi inapahamtang ilang nga propiedad. Ang pagbisita sa mga himata kag abyan sa syudad wala ginatugutan. Sa idalom sa bag-o nga EO nga mangin epektibo sa Sabado, ginatugutan ang mass gathering sa mga pumuluyo tubtub sa 30% sang kapasidad sang venue. Sa number 2, Bacolod kag Negros Occidental ang magapabilin sa idalom sa Modified General Community Quarantine. Nagpanaog na sa double digit ang new cases ng COVID-19 sa Negros Occidental. Ini ang matapos ang 3 kaadlaw nga naga-average sa masobra 200 ang dugang nga kasos ng COVID-19 sa probinsya. Sa datos ng DOH Region 6 kahapon, 93 ka bago nga kaso ang na-record sa Negros Occidental. 2,159 sa karon ang total active cases sa probinsya. Sa Bacolod, 44 naman ang dugang nga kasos ng COVID-19 kahapon kag 26 ka new recoveries. Yara sa 925 ang active cases sa Bacolod. Apesar mataas sa gihapon ang kaso, wala man madala pareho ang Bacolod kag Negros Occidental sa mga LGU nga ginhugta ng quarantine status. Magapabilin nga modified general community quarantine ang Bacolod kag Negros Occidental. Ang Negros Oriental nga yara man sa MGCQ. Ang karon may 2,871 ka total COVID-19 cases kag 466 ang active cases. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa 21 ka mga barangay nga dapat suguran sang vaccination subong nga adlaw, 7 ang tigayon nga magsugod sang vaccination. Iban diri sa ilang mga clustered barangays kung saan nagaserbi sila sa masobra 1 ka barangay. Kalabanan sa mga nagapila, mga senior citizens. Yaring report. 7 tanan ka mga barangay ay nagsugod na sa pagpangbakuna subong nga adlaw, ang iban sa Lunes pa. Sa Barangay Villamonte, ang 88 anyos nga si Dr. Lourdes Lerma ang ginaalalayan sang iya kabulig. 2 sila ang nakaparehistro nga magpabakuna subong nga adlaw. Ang barangay health worker amo ang naghaylo sa ila nga magpabakuna. Nakapalista na sila sa barangay. Pag-abot nila, ginkuhaan na lang sila sang blood pressure kag sang okay na ang tanan, ginpapila para sa pagpabakuna. Suno kay punong Barangay Romel Flores, 400 ka vaccines ang gin-allocate sa ila sang syudad. Bisan short notice, nakahanda sila magpangbakuna. 40,000 ang ilang populasyon kag kadamo sa mga nagparehistro nga luyag magpabakuna. Well, in fact, because last to nag-roll out kita diri, kadamo kaya sang willing pag pa-vaccine. So, that's why we are given the chance na may 400 slots na. But in the event, tambal nila, basi may harap pa slots, we are still willing na magpadugang pagligtas ang ato na vaccination diri na slots for Villamonte. Ang Andres Bonifacio Elementary School ang isa naman ka-clustered vaccination center. 15 ka mga barangay ang napaidalom diri. May 400 man sila ka-allocation sang mga bakuna. Sunod kay Dr. Claire Capiran, bisan madamo ang barangay nga ila nasakpan, nakahanda sila sa pagbakuna subong nga adlaw. Ang best na cluster, barangay 1 to 7, ang sa San Juan, na siya sir mo, ng 8 na siya kabilong nga barangays. 8 ka barangays under So 8 to 12, tapos may skip na siya do 17 to 17-18 malday. Kay sama ni siya sir sa sites ng CIMEX sir, so ready na rin namin ang among sistema nga daan, pagka-simulation exercises pa lang. Isa lang kagatos ang ilang nga ginapaabot kay ina, kag sa Lunes naman magapadayon. Tayo yun ang dalagan sang sistema sa pagpabakuna. Sa entrada sang eskwelahan ang registration kag pagkuha sang blood pressure sa mga bakunahan. Sa covered court naman ang aktual nga pagbakuna. Kalabanan sa mga nagapila, mga senior citizens. Sa 21 ka mga barangay damlag pa nga ginsiling magasugod ang pagbakuna subong nga adlaw. Sa Abes, barangay 39 nga clustered vaccination center man, Alihis, Mandalagan, Mansilingan, Punta Taytay kag Villamonte ang natigayon nga magpagbakuna subong nga adlaw. Parayon man ang pagbakuna sa SM City kag Ayala Malls Capital Central. Wala sang bakuna sa weekend. Sa Lunes naman, magapadayon. Kag sa tripping ni Ruming, kadamaan sa aton kung weekend duyag magkado sa mga malayo nga lugar para magpaliwaliwa, mag-relax, kag magpalayo sa nagadagsa nga tawo. Ang iban, nagakadto sa suba.
Nakaibalo ka mo bala nga sa Cadiz City may isa ka grupo sa mga manunudlo nga nangisog magsugod sa pagtukod sang negosyo sa tunga-tunga sang pandemic? Ang ilagi patukod, kapihan kag kanaan sa higad mismo sang suba. Mabugdaw ang dapya sang hangin. Makarelax-relax ka samtang nagaatubang sa suba. Ang cottages nagapalibot sa suba. Kung gusto mo overlooking sa suba, pwede. Kung gusto mo sa higad mismo sang suba, pwede gid. Kag kung trip mo maligo sa suba, pwede man. May mga kakanin, mga lutong bahay kag kape. Update niyo ko buwas, aton inilagawan sa tripping ni Ruming 10 a.m. Kita mo, Warm, so sa natabo nga pandemic, ang tao nagabalik sa nature. Suba naman ang trip. Amo gina eming no, paliwa-liwa. Although nga damo ka man gid free time kit na confine ka no sa imong nga balay, pero lain pa gid nga magwa ka sa mismo imo puloy-an para man may makita naman Kaya nila ano notice mo, Barb, ang gusto sa mga tao, mas layo, mas better. No? Nagapalayo ko dyan kung hindi nga lugar, explore bisan layo pa kantuan para lang siguro, lain naman na makita mo. Doon nagbalik sa silang unamin, no? Suba, kilid suba. Oo, doon fashion, ang trend balik lang sa una. Pero namin, ito sa kantuan namin, ilang pagkaon. Kanima, mga teachers mismo sila nag-serve ng pagkaon. Importante, Ming, bis kandiin ka napatuman ang minimum health protocol. Layuan na yung mga cottage, Barb, hindi ka bala ikit-ikit. Dito ka sa punta, hindi mas punta, lagyuan na yung kamutan ng tanan. Wasok din nyo ko 10 a.m. lang tawon-ta ang bilog na episode. Kagamo itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!